Hello guys. Diri kita karon sa Suba. Diri ni nga area diri sa ginatawag nila nga Nakunayok nga lugar. Baw, kadalago sang bato diri guys. Kaharadlok hindi pwede mag-dive diri nga lugar oh. Lagko mga bato di. Naari pa nagabaybay pang akong mga kaupod nga naligo diri oh. Ba may nagagitara pa oh. Aton amigo ga relax okay kabugnaw diri nga lugar. Ba kadumdum ko sa una sang gamay ko iya ang amon iya nga suba. Mga karabaw lang yang gapaligo kag kami. Naurupod kami iya sa karbaw paligo. Baw diri sa ila ya wala sing karbaw nga gapaligo katin-aw sang ila tubig. Ba ang mga kabataan perti kasadya ang mga kabataan. Kanami di iya mag-relax ya mga amigo. Galing ang problema dere kay kusog ang tubig. Kung magkadto ka dito sa medyo tunga-tunga, kung mahina ka nga klase ka tao, delikado kay basi maanod ka kag masapuan ka na lang dito sa ubos nga nagalutaw na. Sa mo lang ang mga kabataan diri lang anay sa gilid. Kagang nakanami pa diri kay kadamo iya sang puno. Kag tapos ining tubig ya alin ginada iya sa may kuano may bukid daw na bukid na da sa unahan niya. Dira bukid na da. Dira nagaguwa ang tubig halin iya sa tuburan ya. Perti kalamig ni iya. Kung magdiretso ka dirito smaw ya baw makuro gid pati bibig mo is kalamig. So nami diya maglagaw-lagaw amo ni nga kadto kami diri medyo init-init na kay ko perti kaaga baw makusog gilawas mo di.